Sa Good Vibes Christmas Festival of Lights, gindagsa sang mga tumalanaw. Yaring report ni Nico Delfin. Mas nagsanag ang Dalan Burgos pakadto sa Bacolod City Government Center sa Circumferential Road sang magparada ang mga nagailinggat nga mga float kag gindunganan sa street dancing competition sa Christmas Festival of Lights sa Bacolod LGU kag Aguas Negros University sang Sabado. Upod nga nagmarcha mga drum and bugle corps sa mga eskwelahan kag mga manunudlo. Bisan nag-ulan, madamo sa mga tumalanaw ang nagdugok sa BCGC agod saksiyan ng arena dance competition. Ginsundan ini sang lights on ceremony nga ginpangunahan ni Mayor Albi Benitez upod sa mga city officials. And one, Merry Christmas, Bacolod City! Wow, the face of Bacolod City Government Center. Merry Christmas, Bacolod! We are already on the 7th year celebrating this Festival of Lights. And we thank our Mayor Albi Benitez, and STI West Negros for the continuing partnership in celebrating this Christmas Festival of Lights. Sa pito ka mga nagpaindis-indis, nangibabaw ang Red Sentinels nga muman ang napili Best in Street Dancing. First runner-up ang Orange Erudites na naghandom kuntani nga maging Grand Slam champion sini nga tuig. Ang Green Titans ang napili second runner-up sang tuigan nga kompetisyon. We are here, we have our commitment to continue the things that we have started. Umpisa sa Parade of Lights hasta naging Christmas Festival of Lights. Samtang magluwas sa lights on ceremony sa BCGC, natala naman ang pagpasiga sa mga Christmas lights and decors sa Adapa Tree Program kag Christmas Tree Making Contest nga ginlakipan sang 20 ka mga eskwelahan sa Bacolod Public Plaza sa buwas sa Lasay sang gabi. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.